Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabayan sa Western Visayas. Karon nga adlaw Domingo, of course, last Sunday of the month of November, no? Dason nga Domingo sa aton nga pagpangalaga diri sa Kapehan sa Aksyon, ara na kita sa bulan sang Pasko, ang Disyembre, no? So katapusan na ining Domingo sang karon nga bulan, pila na lang, today is November 28, no? Kag 27 na lang kadlaw antes ng Pasko, kag 34 days until New Year, 27 days until Christmas, mga ka-aksyon, no? Sa aton dira mga aksyon, maayong aga sa inyo tanan. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Upo diri sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kag ang aton sa inyo pagpangalagad, ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, may double action antioxidant bangod sang green coffee beans kag mangosteen seed. Aksyon Radio! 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 So mga ka-aksyon, anong ato ng balandre, no? Kaya subong nga Domingo, nag-beg off, anay si Dr. Melvin Ibanez. Supposedly, ang atong diri hambalan, ining parte sa bag-o lang nga variant sa COVID-19. Lain naman ni ang variant, ining Omicron ba lang siling nila, Omicron. Bag-o ni sa nga variant, dito sa nag-originate sa South Africa. Subong, muna kami mga bans ang mga flights salin sa South Africa, halin sa mga pila ka mapungsod, no? Para nga mapunggan naton nga hindi makasulod diri bla ang ining bag-o nga variant. Kay suno sa report, ining bag-o nga variant daw nagakuha ni siya resistant ni sa kuno sa bakuna nga available subong no? Daw kag 10 times nga mas makalalaton ni siya kuno puwerte ni ang bag-o nga variant, no? So hopefully hindi na di siya makasulod sa Pilipinas, no? Pero amo ni, sumugod buwas nga adlaw, November 29 hasta sa December 1 ang aton nga National Vaccination Drive sa aton sining gobyerno, no?
Primero, ang target sini is 15 million nga mabakunahan. So, gipanubo nila ni sa 9 million naman nga mabakunahan. But kita diri sa Bacolod, kag Negros Occidental, preparado na ang aton sining mga local government units para sa sining National Vaccination Drive. No? So, open inis tanan. Pwede ka mo yan kung may kakababakuna, kadto ka lang da, kundi na mga vaccination centers, pabakuna ka lang. No? Sa mga nag-edad yung mga 12 to 17 years old, dala lang kamo sang mga requirement pareho sa ID nyo da, para mapamatuod nga ang edad ninyo 12 to 17. Okay? Kag may mga areas gani I don't know diri sa siyudad sa Bacolod kung ang bakuna would include sang booster shot nga ginatawag naton, no? Balo ka no mga aksyon ining aton bakuna ang kalawigon niya sini 6 to 8 months lang, hindi ni forever ha. Ang bakuna 6 to 8 months na ni siya. So pagkatapos nga ikaw nangin fully vaccinated, galakot ang binulan, naganubo ang imo nga antibodies, no? Against sa COVID-19. Naganubo ni siya nga naganubo hasta nga silingan ni Dr. Ibanez, malambot kita sa time nga back to zero kita. Mabalik ka, butan tabi ang efficacy sa isa ka bakuna 70%. Kaso nga bulan mabuhin sa 10%, kaso bulan mabuhin sa another 15 o 10%, hasta nga mabalik kita sa zero. That is why kinahanglan naton ini ginatawag naton nga booster shot. Okay? Kag sa ibang nga pungsod subong, especially sa Europe, ang tawag lang ninyo mga ka-aksyon, dito sa Europe, nag-surge na naman ang kaso sa COVID-19. Sa anong rason? Ang inatanaw diri is, una ni sila roll out sa bakuna mo, damo sila kwarta mo. Una ni sila pang bakuna sa ilang mga citizens dito, kita ya, way pa ya kasugod, di sila ya nag-fully vaccinated na sila. So muna nga, at this point in time, nalambot na nila ang masubra anom kabulan, nga nakabakuna sila, kag nagbalik naman sa zero ang ila sining ang antibodies nila. That is why siguro nga naglapta na naman na ma-infect ka na naman, maka-infect ka, na-infect ka, muna siya nga ang rason, tungod nga nalambot, natapos, naubos na ang antibodies against COVID-19 sa ila sining lawas. Bangod sa siling na naton, ang bakuna good for 6 to 8 months lang ni siya. Hopefully, pilakadlaw, basi kung maka-develop balas ang vaccine, nga mas malawig ang iya efficacy. Like for instance, yung mga bakuna naton balas sa tipdas, ang bakuna naton sa chickenpox. Yan lang mga amo nga bako sa mga sulalo, bala na, nga daw ka lifetime yan, di ba? Dumdum ka mo, ginabakunahan kita during our elementary days pa. Why na tayo nagpabakuna, liwat? But silingon, pang malawigon iya ang epekto sa aton lawas, nga hindi natin kinahanglan mapabakuna. Perme, niya guro yung COVID-19, ang bakuna para sa COVID-19, tungkol nga malawig, tungkol nga malipot, tungkol nga daw kadasig lang pag-develop sini. Ang na-develop nila yung bakuna, nakakinahanglan sang booster shot, kag nakakinahanglan pa siguro nga every year, ara na kita yan, pabakuna na kita, no? So, importante nga, basta may bakuna, pabakuna, no? Ang mga pinaka-importante, dira nga aton nga gina-emphasize permi sa aton nga mga aksyon. Subong sini ang acceptance rate doon nagtaas-taas naman, no? Damo sang gusto magpabakuna, and hopefully ining national vaccination drive madamo sang magpabakuna. May ibang ganing nga mga local government units mo diri sa probinsya, like for instance ang siyudad sang Bago, kag siyudad sang Cadiz, nga I would not call it, no? Hindi ko ni pagtawgon nga mandatory ang pagbabakuna sa ilang mga empleyado. Hindi ko ni pagtawgon nga mandatory kay hindi na siya dapat mo. That's against the rights sang tao nga magpabakuna o kung hindi, no? So hindi ni siya actually mandatory. Ang iya sang siyudad sang Bago, local government sa siyudad sang Bago, kag ang local government sa siyudad sang Cadiz, nga sa ila sining executive order nga pagbaraw sila sining mga alkalde, nagasiling ang mga empleyado o nagatrabaho sa syudad nga hindi magpabakuna o kung wala mabakunahan, gina-require nga mag-submit
sang negative RT-PCR test every 15 days. Ha? So, why kaya hindi ka magpapakuna? Hindi kayo magpiliton nga magpapakuna. Submit ka lang sang negative RT-PCR test. Mula na yung imo yung obligasyon. Hindi ka magpiliton nga magpapakuna. So, it's not mandatory per se, no? Basta submit ka lang sang negative RT-PCR test. Kaya hindi lang na yung proteksyon. Kung di ka magpapakuna, gusto man niya sang local government na proteksyonan ang ibang empleyado yung nagpapakuna mo. Di ba? So, para nga maproteksyonan sila, siguro doon man hindi kaya infected, why kaya sang virus. So, submit ka lang yung RT-PCR test. A negative RT-PCR test. Mula na iya. So, ako why ko na ginatawag ng mandatory. Kaya hindi na sa pwede, liwat, no? Sulito natin, hindi pwede. Kaya, paglapas na ina sa diretso, sang isa ka individual, nga magpabakuna o kung hindi. Ang pagpapakuna, di voluntaryo na eh. Huwag ni pilitay. Huwag ni pilitay. No? So, amo lang na yung tikang ginhimo nila. I think it's a good move on the part of the local government sang Bago kag sang local government sa siyudad sang Cadiz. No? So, amo na siya. Supposedly, atong pag-iniday-dayon tani ang ining issue parte sa bagong variant with Dr. Melvin Ibanez. But unfortunately, medyo hindi available so si Dr. Ibanez. No? Anyway, aton ina nga talakayon masunod nga semana sa aton nga pagpangalagad. No? Meantime, karon iya sa second part sa aton nga pagpangalagad, may bisita kita iya nga isa ka doktor. No? Hambala naton dire ang parte sa pagsaulog sa sining World AIDS Day. Ang World AIDS Day, gina-celebrate ini every December 1. Kada Disyembre 1, amo na sa ang World AIDS Day. So, 28 kita sumong, 3 days after sa atong pagpangalagad, amo na pag sa ulog naton sa World AIDS Day. Kag isa ka doktor atong niimbitar, because may gina-preparar, may ginahimo nga mga aktibidades, ang aton nga mga doktor para sa pagdumdum sining World AIDS Day, no? So that would be on the second part of our sa aton nga pagpangalagad, no? Hambalan pag naton na iban nga mga issue bala, samtang ginahulat naton ang aton masunod nga mga bisita nga doktor. Hambalan din issue bala sa sining mainit issue diri sa Bacolod sa sining nga semana, no? Kadong sang nagligad nga Biyernes, si Mayor Bing Lunardia nagpatigan siya sa press conference. No? Kag sa amo nga press conference, iya gin-announce nga si Congressman Greg Gasataya is no longer connected sa Grupo Progreso. Di ba? Hindi na konektado si Congressman Greg Gasataya sa Grupo Progreso. Because siling ni Mayor Bing nga ang mga reports sa iya from the ground nagasiling nga daw hindi may mga ginahimo kuno si Congressman Greg which is against sa iya ginpahayag nga ini siya magapabilin nga neutral. Dumduman ninyo nga si Congressman Greg nag-announce man nga magkandidato sa kag mangin neutral siya sa kandidato sa pagka-mayor, no? So, madlagan na siya congressman. Kag, way saya sang mayor, abe, nga suportahan. Updan. Ha? So, neutral siya. But it did not happen, so no, kay Congressman, akon kay Mayor Bing Lunardia. I don't know, no? Kay tisa akon niya daw, I don't know, kung may kinbasihan man sila siguro, nga mga insidente o mahitabo nga nakahambal sina si Mayor Bing, no? Now anong epekto sini karon, no? Si Congressman Greg I think has remained silent until this very moment sa sining pronouncement ni Mayor Bing Lunardia, no? So nakita na kon ngayon pronouncement ni Mayor Bing doon naging kakibot ni even sa pila ka mga miyembro sang Grupo Progreso, di ba? Nakibot ng iban. Damo sa nakibot. Ha? Sa bisan sa mga miyembro sang GP, no? Sang Grupo Progreso, damo nakibot. Sang sining pronouncement ni Mayor Bing. Dugang pa, nagsiling si Mayor Bing,
nga ti open sila to accept sang sinuman nga dalagan kongresista nga suportahan sang Grupo Progreso, no? Pag tanaw natin mga kaaksyon, after sini sang pronouncement ni Mayor Bing, may mga nalo istorya kita nga sila nila nga ti may malawig man sila nga relasyon niya sa kay Congreg, may mga nabulig sila si Congreg, and hindi sila makahalin sa kay Congreg bisang Grupo Progreso pa sila. Singko ti sakon iabi nga personal nga tindog manabi nga kita nga mga butante abe, may ara kita magluwas abi sa politika, may ara kita ginatawag nga personal relation man mo sa mga nagapadalagan o sa mga opisyal naton. May personal kita nga relasyon sa ila mo, no? Nga sa ako niya siling ko, hindi ko ya pabayaan, hindi ko ya pagtugtan nga ang politika magguba sang akon nga personal relation with a certain official or candidate for that matter, no? Ang politika, eleksyon na niyo, no? Pero ang relasyon mo ya nga gintukod, alin pa sang una, gubon mo sa isa lang ka eleksyon, isa lang ka political season, amo na yang akon nga tindog dira, no? So why ko gahambal nga si Congressman Greg nga akon congressman, why ko na gahambal kundi nga ako niya nga in general, amo na nga akong ginahambal halin ba sang una, no? Hindi pagtuguti nga ang politika magguba sang imo nga personal nga relasyon sa isa ka kandidato. Ha? Anong matabo na karon niya after election? Ha? Ang migo mo yang nga malawig mo nang amigo o kontra mo na pa after sa election, nagkontrahan na yun na kamo, hindi na may relasyon yun tungkol lang sa politika. So whatever the outcome may be sang eleksyon, damo ko yung mga amigo nga mga mga politiko, kag mga opisyal, nga tungod sa among pagmiguhay, updan ko saya, bisan mag-ano pa siya, ginupdan ko, ginasuportahan ko, in whatever capacity nga makabuli ko, nabuligan ko. Updan ko na siya. Mapirdi man siya kung magdaog. Kung magdaog siya, well and good. Kung mapirdi siya, miguhay man kami gyapon. Wala naguba ang amon nga relasyon tungod sa politika. I hope mo magkita sina nga mga kaaksyon, no? Nga aton personal relations, hindi dapat mabago, hindi dapat maapektuhan sang politika. Ang politika ya come and go. Ang eleksyon niya come and go na ya. Eleksyon subong. 3 years after pa tayo na eleksyon. Pero kung ang imo yang relasyon ginguba mo sa sininga politika, nga relasyon mo bala nga tag 15, tag 10 anyos mo na nga gintukod, kagway man kamo sang ginawayan, tuod na sang politika, lainay ka mo inyo ya, hindi manami, no? Ako ya, bisan anano pa yang kwan nga politika da, basta amigo ta kamigo tagid ka, no? Perde ka man o daw, damo ko mga amigo nga nagla-perde. Pati, after sang eleksyon, klaperde sila, pati miguhay kami gyapon. Miguhay kami gyapon. Wala nagubang ang amon relasyon tungkol sa politika. May ara gani mga amigo ko. Niko miguhay ta. Miguhay ta, pero ti idri ko yaspiak. Pangkahon na pangka ko na ya, miguhay ta, po idri ko yaspiak. Sa idri ko yaspiak, kayo natanaw ko ya mo, magtanaw man ko mo. Nga magluwas namin tanaw man ang performance, ang anong ginihimo niya, kang anong iya mamahimo, anong kapasidad niya, muna yan. Pero hindi tayo pag-gubon nga. Anay kay miguhay kami. Ang akong ginasuportahan ang iya kontra.
Hindi ko diya magbulig nga hanuton ko ni siya, pakalainon ko siya. Miguhay kami mo. Amo nangakot nga silingon na. Kung hindi man ko magupod sa imo, hindi ko ya magpakalain sa imo. Miguhay ta mo. Amo na sayang imi importante da nga sa aton nga politika, hindi sa aton nga pangabuhi sa relasyon naton, hindi ta pagbabayan ang politika mag-apekto sa aton sining relasyon. In the first place, in my case, nga mapapekto ko biya sa politika, sa akong personal relasyon. In the first place, hindi man ko politiko. This very time hindi man ko politiko. Nga ba, intrahon ko na yung politika sa akong personal nga relasyon. So I think amo na siyang sa mga kahit hindi tanay mga dula mo. Si Congressman Greg has been with the Grupo Progreso for a long time. Kaya naka-establish naman niya sa mga kuan mo, naka-establish naman niya sa mga relasyon mo, di ba? Good relations for that matter, no? Naka-establish man niya. So, kung Grupo Progreso ka, ang Grupo Progreso ay nagasuporta na kay Congressman Greg, pero ikaw nga membro sa Grupo Progreso, hindi ka man gani kandidato, dira, pero may ara ka lang gasuporta sa Grupo Progreso, kung may personal kayang relasyon, lainon mo na saya. Lainon mo na saya sa ang imong personal nga relasyon sa kay Kong Greg for that matter, no? Lainon mo na no? Hindi ta maglambot na sa updanay kamo sa una, daw mayuhay man kamo, daw tanan mo ka pangabay, daw araman, daw muna bla. Hindi tayo pagpabayaan nga tapos anay kay hindi na siya membro. Tom. So kung hindi ka magbuto sa iya, kung hindi ka namupod sa iya, hindi mo na siya pagpakalainon, mula na ang akong silingon. Nga hindi natin pagpabayaan ng politika nga maguba sa aton nga personal relations. Okay? Kaya ako na namian ko ni sa mga tao mga ng firm bala sa ila panindugan sa gihapon nga kung amo niya ako na mo ning akon, whatever the case may be, basta diri kuya amo ni ako niya, perde daog diri kuya, muna siyang namit nga firm ka sa imo nga desisyon. Kumudlay nang gisa nagakuan ka nagalumpa-lumpa ka bla, balo ka kung sa kuan pa bala, kung sa sakayan mga baruto pa bala daw ay kay imo iya sang katig, daw ay katindog, hindi katindog lang, hindi kakakuan niya pag palayag mo gakuan ka, galumpa-lumpa ka man, way ka sang kuan mo sang katig bla na, galumpa-lumpa ka. Ang nami sa mga munang ambal ko sa isa ko kamigo bla nga pre, hindi naman nami especially sa ining mga ara sa politika gidabe, mga kung ano dang imo nga posisyon sa politika, hindi naman nami maghala ka sang lumpa-lumpa. Nga subong ari ka sa kay amuni, dason nga amuni ato ko naman to sa kay amuni, dason nga ato. Hindi man nami, hindi na sa manami. It has been proven sa madamo nga mga itabo nga kung gakuan ka gani galumpa-lumpa ka, daw tawag ba nila para sa politika may terms lang mo ng daw political butterfly ka bla, nang kuan ka bla, DMD ka bla, DMD ka bla ng partido DMD ka, ano ng partido DMD man, nablang din Mayo dito, da kagid na laban kagid na sa kuan, laban kagid sina sa tumpilak sa imo nga political career man. Akong din Mayo dito, laban gina yan, no? So muna na, siguro ang mabiling ko lang ati ining natabo nga medyo kontrobersyal sa patag sa politika sa Bacolod, ang mga ordinaryo nga mga supporters, botante, dumdumon nyo lang, hindi nyo gid pagpatugtan, hindi nyo pagpahanugutan nga ang politika magguba sang inyong relasyon sa kay kung sino man, no? Hindi na because that would show how strong a person you are. Nga ikaw may tinindugan, hindi ka malingkang sang kung ano nga mga hitabo sa patag sang politika, because after all tapos eleksyon way naman pero
kung pabilin yang imo nga maayong relasyon sa isa ka tao, kuha na iya, forever na iya, nga maayong relasyon ninyo. No? So, muna sa siguro, si Mayor Bing may have himself reasons kung nga ang amune, no? Iyan ni Mayor Bing rason. Kaya ginarespitar nato nina. Ginarespitar taman kung anano ang tindog sang kun santanan nga mga amigo naton dira sa grupo. Ginarespitar taman kung ano man ang tindog sang mga amigo naton sa piyak naman nga grupo. Pero at the end of the day, diri naton makita mo, diri naton matakos kung anano gid bala ang imo paghatag importansya sa ginatawag naton nga personal relations. Sige. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:41 sa nasilinggo na. In a little while, manginbisita naton diri ang isa ka doktor para aton tala kayo ining World AIDS Day ba? Pagkasaulugon ini sa palabuton nga December 1. Okay? Ari lang nga pagido good morning anay dira gali. Sa kay Mike, oy pare koy, good morning dira sa imo. Mike Liboon. Maayong aga nga naga-monitor subong, no? Kag i-acknowledge ko lang anay ang iba naton diri nga mga naga-monitor iya sa Facebook, no? Sa aton dira mga kaaksyon, Ana Sinoro, kay Tonsi Linacero, Advent na kuno. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo. Good morning dira sa may Las Vegas, Nevada. Las Vegas, Minnesota gali, no? Amigo ko sa Las Vegas si Juan Bol Gallo gali ya. Kag si Ma'am Alma Alvarez Gallo, no? Kay Kagawad, ulay abalahon. Dutayan lang matumpilak nga ako. Kagawad, ulay abalahon dira sa Barangay Cabo. Good morning. Kay Kagawad, musta kita? Inday Blaza, Cheryl Perez, sa kay Romar Tamayo sa Hacienda Candagit Farm. Sa duty guard dira si Romar Tamayo. Good morning. Jeffrey Arcoyo, no? Good morning man. Sa kay Jocelyn Song Comedia, Jerry Limaco. Sa Bangga Totong Felisa. Maayong aga dira sa inyo. Rochelle Fulgencio Susana sa DSB. Ray Barriogaman, kay Sonia Jolingo de los Santos. Sige, okay. Good morning man sa imo. Hil Javier. Keep safe man dira sa imo. Kay Jules Dreyfus. Update man BBBM Caravan. Tinang Caravan guro sila. Way ko ka in the first place. Way man ko kuan. Way ko maimbitar to sa ila Caravan. Way ko balo kung musta to ila Caravan sige. Si Remia Garcia, may agaman. Si Kagawad M. Saboso. Diding Alhomiento. Sa Antipolo. Sige, kay James Sprintgrasses, may agaman. Okay? Sige. Okay, sunod naton before kita magkadto sa kay Dr. C sa aton nga pagtalakay isang World AIDS Day. Napatian ko ginabla si Mark Salanga kag si Councilor Ising Salanga ining gitalakay lang issue ni blang aning kuan bala ining paghatag sa Bacolod sang award bilang most business friendly ginatag ini sang kuan ginatag ini sang Philippine Chamber of Commerce baghatag sini nga ang Bacolod is the most business friendly city in the Philippines. Sa ibang siguro masiling sila nga kung most business friendly kita, no? Pero abi mo I would agree with Mark Salanga kag kay Councilor Ising Salanga. Kako nang isa ka lugar, ang isa ka syudad imuon nga gina-announce abeg, ginakabig nga most business friendly city. Ti mayo ni butsilingon mayo pananaw sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod. If I remember right,
Sang 2007, sang 2007 lang ang Bacolod nagdaog man siya bilang most business-friendly city in the Philippines. Nanong natabo after sa to? Nagsinulod ang mga negosyo. Ang Ayala, nagsululod, nag-expand. Ang SM, nag-expand. Rockwell, Mega World, ano pa, mga Simulan Masters. Ang negosyo bot silingon, because ang Bacolod is a business-friendly city, kung ikaw negosyante, din ka di mo butay negosyo mo, kundi dito ka sa business-friendly, inang may nabiyanon sa negosyo, kay mayo negosyo mo da. So, hindi ni siya lahog ang award nga ginahatag sa Bacolod bilang most business-friendly city. Kaya nga man, investment will come in, businesses will come in, kag nano ang epekto sila kung magsulod ang mga negosyo diri sa siyudad sa Bacolod. Kung magsulod ang mga negosyo diri sa siyudad sa Bacolod, ang pinaka-epektos na is damo sang job opportunities, employment, damo para sa siyudad sang Bacolod kag sa Bacolod nun. Amo na ang bintaha dira. Kung business-friendly city ikaw, madamo nga negosyo, nakita nato ng pagsulod eh. At the advent of the Bacolod being a business-friendly city way back in 2007, damo nagsululod nga mga negosyo. Ang mga SM na nga rin nag-expand. Ano mo? Nami ang syudad negosyohan mo. Nag-expand. Ayala, Sulod, Rockwell, Robinsons, nag-expand. Rockwell, Mega World, Simulan Master. Amo, ining pandemic na actually, amo ni tani ang test mo sa isa ka local government unit kung paano niya mabalance ang pandemic kag ang economy. Importante na. And I think Bacolod is doing good sa pag-balance nga in spite of the pandemic. Damo negosyo nagsirara, damo naguni, damo na dulaan trabaho. Here comes Bacolod nga in spite of the pandemic was still adjudged as the most business-friendly city in the Philippines. Subot sila nga nabalanse. Nabalanse wala ang kwan. Ang pandemya kag ang ekonomiya nabalanse. Hindi mo ni mahimo kung alang-alang ka lang sa administrator sa syudad. Alang-alang ka lang sa imo nga pang gobyerno. Hindi mo ni ma-achieve ini nga kwan, ini nga performance being a business-friendly city in the Philippines. So, in spite of the pandemic, karon nga ang Bacolod was again adjudged as a business-friendly city. So, ma-expect kita nga may mga dugang nga mga negosyo nga masulod. Kung wala ni mag-pandemic, ni dumduman ko sa una, ang Bacolod nalambot nyo ni ang record breaking sa mga business permit mo, sa mga businesses nga nagkuha permit sa syudad. Nalambot na sobra na 25,000 ka negosyo mo ang nagkuha. Whereas before, ari lang tani sa mga 15, 17, nalambot mo ya sa 25,000 bot silingon, mayo ang negosyo sa Bacolod. Inigo sa pandemic, but na-maintain gyapon ang na-maintain gyapon ang pagbalanse sang negosyo ka ekonomiya sa siyudad sa Bacolod. So, ining report na yung business-friendly city ang Bacolod, hindi tayo mga kaksyon, hindi tayo masilingon daw, baliwala lang. Mayo ni siya nga development para sa aton nga taga-siyudad sa Bacolod. Because, sa nasilin ko na, this would mean additional job opportunities and employment para sa taga-siyudad sa Bacolod. Kag outside of politics, sa guwaya sa politika. Hindi ta baliwalaon, kag hindi ta I think we should give credit where credit is due, no? Tungod ini sang maayo nga pagpalakat sang syudad, ilabi na sa patag sang negosyo kag ekonomiya. Hindi ta na madula, it's record Mayaran na siya nga record no? So hindi ta na madula, no? So whatever nga mga kwanda, ti politika sa mga panahon,
damo sa mga negative nga batian naton, but ang record nagapakita nga ti Bacolod is a business friendly city, most business friendly city in the Philippines today, no? So hindi tayo madula ang ina nga achievements sa siyudad sa Bacolod, which would result sa mas maayo kag mas madamo nga job opportunities, employment opportunities para sa taga siyudad sang Bacolod, no? Sige. Sa kay Emmanuel Miraflores, good morning man sa imo sa dira sa Kubay, Inapoy, Kabankalan. Kay Julie Militado Patrimonio, good morning man. Elena, oy, Doña Elena Aligarbes, may agad dira sa imo sa Talisay. Kay Don Ikong dira, good morning. Jeff Chavez, kay Ana Sinor, of course, sa kay Winifredo Sapa. Oh, amigo, may agad sa imo. Naintsakto na, I think I would agree with you, no? Nga imbis nga magtira ka sa politiko, kung may politiko ka suportahan, ibaligya lang ang imo balang politiko. Hindi na pagtiraha tong kontra. Kay ako, hindi manami. Unless, nga daw may indikit siya mayo, ya. Ha? Kung hindi kita mayo, nga may ara kita nga dapat i-komentaran siya, i-komentaran pero kung himo-himo lang mga kwan mo nga ma-issue, better nga ibaligyan ang imo kandidato. Pero bla sa kwan bla, sa mga negosyante bla, kung baligya ka isda, ibaligya lang isda mo, tatulari mo labaso, barato pa, bagong hulik, ibaligya lang kung ano ang pagbaligya mo sa imo isda. Hindi ka na magsilinga, ang isda to yaw, lubok na ya. Ha? Ang isda ya, hindi na ito pagbahilan to ya, kaya baligya man to ya. So kung baligya ka sa imo isda, baligya lang. Hindi na to ya pagpakalain ng isda sa baligya man to spiyak. Amo naman sa politika, kung suporta ka sa kandidato, baligya kandidato mo. Hindi na paghanuta tong spiyak. Ha? Baligya lang kandidato mo, ipakita sa tao, yung kandidato mong dapat nga magpungko sa amuning oposisyon. Hindi na ito papakalain na spiyak. Balo ka, ang pinakahapos si Moon is, especially kung naara na nga daan sa posisyon, ang pinakahapos ya tirahon na ara na sa posisyon mo. Amo na silang pinakahapos ng tirahon. Iniyang wala pa sa posisyon, daw mangita-kita ka pa na isyo sa ila. So hindi na papakalaina ang kontra. Baligya lang ang imo kandidato. Amo nang nami da, no? I would agree with you sa kay Winifredo Sapa bla ni amigo ga-agree ko da sa imo ya. Sana siling ko na kung gapungko mas mahapos ka tirahon. Kapos tirahon sa nagapungko mo. Pero kung magtira ka dapat may basis. Hindi lang na yung makasiling ka nga kalain na siya kay kurap na siya, may basihan ka. Nya kalain na siya kay wasya nimuan, may basihan ka. Nya kalain na siya kay kawatan na siya, buo mo biningwag na kawatan. Kalain na siya kay kawatan na siya kurap the same as kawatan mo. Medyo in English na yung corruption, ti mo muna gyapon. Nya kalain siya kay kawatan siya, may basihan ka, may ebidensya ka. Kung mag-akusar ka, kuanan mo gina, kinanglan back up gina sang ebidensya. Hapos na niya magambal nga ang isa ka official corrupt. Ti anong ebidensya mo da? Anong imo nga pamatuod da? Hapos na niya magambal nga niya, wala mo na sa inimuan. Kasi kung wala sa inimuan para sa imo, para sa ang namin mo guro nga wala sa inimuan para sa imo, nang daw wala ka blema ka ganit. Tapos na mag-imo, wala inimuan, ba? Ang mga opisyal, bisan na, numuda ya. Sa sulod sang 3 katuig, nga pagpangalagan niya na, whether you like it or not, mahinimuan na sa bisan paano. May aramang guro, gid nga wala, pero pakita gid kung mahinimuan siya. Kag kung mahinimuan siya, kung plastaran ka sa hinimuan, dayawon mo man. Magsining ka, away gina siya, way na sa hinimuan. Pero kung plastaran ka sa hinimuan, dayawon mo man ang hinimuan niya. Muna bla. So, basta mula na nga kung ano man ang aton nga mga akusasyon sa isa ka opisyal, dapat aton ina nga
matindugan kag dapat may nagakaigo nga ebidensya. Okay? Sige. So mga ka-aksyon sa aton pagbalik, mga bisita naton si isa ka doktor aton diri nga ambalan ang World AIDS Day. Standby sa aksyon sa Kapehan sa Aksyon. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak Romulo Di Vinagracia, may aga ko no sa Di Vinagracia family sa Negros kag sa Iloilo, more power. Salamat gid no kay migo naton Romulo Di Vinagracia. Sa aton mga ka-aksyon, share lang sa aton nga FB live no. So mga ka-aksyon sa aton nga pagpadayon diri sa aton nga pagpangalagad, hambala naton ining natalana nga pagdumdum pagsaulog sang World AIDS Day no. Ining AIDS ni nga daan kuan man nimo hindi tani dapat pagpabayaan man kay isa man ni sa mga nagapatay man kabangdanan man sa pagkapatay sang madamo naton nga mga kauturan no. So mga bisita naton karon nga aga si Dr. Ria Kokhin C. Ini siya isa ka infectious disease specialist, no? Para matalakay naton ining pagsaulog sang World AIDS Day. Okay? So on the line is Dr. C. Dr. Maang Aga and welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Hi, good morning, Sir Boy. Maang Aga. Yes, Doctor, salamat gid no for your time. Siguro ang balanta ni Anay ang parte sa mga aktibidad siguro no para sa sining pagdumdum naton sa World AIDS Day. I understand may ara kita nga mga activities for the celebration of this World AIDS Day. Yes, sir. Bali, ang World AIDS Day, usually, sir, December 1, gid na siya kada tuig. It's celebrated sa bilog na world. And then every year, may theme. So, ang theme ta this year is End Inequalities and AIDS. So, muna siya, dira base ang theme ta sa mga activities naman. So, it will be sa SM. We will have free testing, sir, sa tanan na gusto magpa-test. Maski ano edad, pwede ka kadto sa SM kag magpa-test. And then, mayara man kami virtual na Facebook Live program sa December 1. So may mga ano na siya do mga shows, may mga singing, may mga games. We will invite singers also and mga performing artists. And then mayara man kami poster making contest in line with the theme no para sa gusto mga artists bala sagad mag-drawing. It will be digital sa traditional. So mayara ng digital lang na art and then mayara traditional painting art. May mga prizes man siya. And then we have a TikTok contest for those who would want to join, ages 15 and above.
Mga video lang sila, less than 1 minute, i-upload nila, and then there will be a contest. Tapos 3 prizes man for second, third, kag ang social media award. And then may booth kami sa SM, sir, from December 4 to 12. Anybody is welcome to visit. Ma-announce lang sa group, sa Facebook page namon sa group, sa Pula Negros, about the event, sir, sa World AIDS Day. Okay. Ang ining World AIDS Day nga ginasaulog na, anong purpose kasi nga daw gina-celebrate ini siya, Doktor, ang ining World AIDS Day? Anong purpose gid siya? Okay, so ang World AIDS Day was created para to celebrate the lives of people living with HIV. At the same time, ma-unite ang mga support groups, mga patients and their families, and helping raise awareness about HIV. So, people not knowing about HIV or how important it is na dapat matreat. So, this is really more of letting everybody be aware and unifying everyone. Balo ka, Doktor, ining AIDS nibla, ining AIDS kag HIV. Isa sang masubo na di nga kakatabo is ang tao mas din ka nga may AIDS. Daw ginakangil aranda ng tao, di ba? Daw gina-discriminate ba dayon? Oo, muna sang kakatabo mo na nga ang rason man guro nga I think damo pa yang way nagapa-test sine kag damo ang way nagapalayag may amon sila kablatian bangod sang pag-treat sang community society sila. Oo. Amo gina, Sir Boy, for example, ang stigma gid bala sa mga patients makes them hesitant na alang-alang na magpa-test na lang kay tungod na hadlok sila sa stigma, not knowing na kung hindi sila ma-test earlier, hindi man sila ma-treat earlier, ang lifespan nila will be affected. Kagang kon la ang lain sa kiti you can infect other people way ka yaga pa-test, way ka kabalo or way kabalong iban nga may AIDS kay mo you can infect other people. Oo. I think pagid na ang because of the pandemic, bala, mga tao, limited ang ilan na movement. Hindi sila kakadto sa mga testing center because of pwede na lack of funds or travel restriction. So, na ang goal ta subong is to end the inequality sa mga kauturan, sa mga layo bala na mga lugar na hindi maka-come in for testing or hindi makakadto for their medicine. Libre lang ang ila medicine actually. Okay. Ari, Doktor, okay, amo nila ang iban, ang fear nila is the stigma nga gina-create sang siningabalatian sa isa ka tawo kung may ara ka. Siling nimo may ara kita nga free testing dira sa SM. Basi SM. Ti basi ko na iban bay nadlok makita ko sa iban ko niya nagpa-test sa AIDS mo na bla. So, pwede man, sir, upod nila ila family, like our friends kamo, dungan kamo lakat dito kagpa-test. It doesn't matter what age man mong mama mo, papa mo, pwede mo upod mo pa-test or your whole friends kadto kamo to pa-test kamo. Ti basi galing kay ka-public nga lugar bla, masiling iban nga, kung nagpa-test to siya, may AIDS to siguro ay nga nagpa-test na siya. Amo na ganit, sir, dapat tani wala sang stigma gid. Kaya mo nang silig ko pasi mga alang iban mo pa test dira kay I understand ining age ni do ka confidential mo sino hindi bla confidential din ang information regarding sa patients nga may AIDS. It is confidential. The result will be confidential. Pero it will be a booth man siya. So hindi man siya siling na magkitaan gid siya sa mga mall goers. So may partition. So hindi siya like makitaan gid sang mga mall goers. So at least makatest ka mo privately. Pero Doktor, ining testing gid abilit say kung mabayad ka sa magpa-test ikaw mga pilaihan ang imo nga ibayad sini? Kung mapatest ka, sir, screening sa hospital or sa mga private laboratories, hindi na, guro magnubo 500 pesos. Okay. So, barato mo lang gali. Mas mahal ang RT-PCR test gali di. Oo, definitely. Mga 500 to 1,000 siguro. Pero kilanlan,
mas okay gid if makapatas sila tani sa CL or sa City Health Office, Provincial Health Office, kiti libre lang. Oo. Okay, may libre na testing gali sa Libre gid siya. government Oo. facilities, Oo. no? Oo. Yeah, so and then also sir, may ara kami Bagani Community Center dila sa May Lacson Street, sa 6th Street. It's a private organization siya na the free testing sila. It's a support group for people living with HIV. They also do free counseling kag free testing. So mga volunteers lang na diri, purely volunteers lang na diri ang mga gaman sa na center. Okay. Kung magpa-test ikaw, kinanglan, may ara ikaw nga mga, let's say, symptoms, or random ka lang mapatest yan, wala lang mapatest ka lang yan, kung kinanglan, may mga symptoms ikaw. Hindi. No need. Pwede kita na wala kaya symptoms, mapatest ka. Kailangan ka ma-screen because ang symptoms ng HIV, if you have the symptoms, that means you're more or less nasa late stage ka na. So, detecting it early na wala ka pa symptoms is still the best treatment way to Okay. Sa record sa mong doktor, ang Bacolod, kay there was a time, ang Bacolod, I think, has the highest cases of HIV, ang mga infected nga mga tao. Do ka record kita na mo nga sang proviro gani siling ko hindi man siguro taga Bacolod do nagapa ang mga kuan ang record hindi taga-test na siguro sa Bacolod, gina-record sa Bacolod bas hindi man taga Bacolod ni ang amo ni kay there was a time if you're, I think you'd agree with me, there was a time nga Bacolod isa sa I think has the highest number of cases ang HIV. Oo. Actually, for 2021, sa data records ng Philippine HIV statistics, we are Region 6 is one of the top 5 highest recorded cases sa new kag sa existing. So, that's because Region 6 includes Negros Occidental. So, ang Negros Occidental has currently around mga 900 to 1,000 active cases. Sa Bacolod, around 800 to 800 active cases sa Bacolod. So in total, mga 1,800. Sa Negros Occidental, including Bacolod? Oo. Ano na sa doktor? Is it Hello. taas na? Sorry, Ano na sa doktor? Taas na sa i-compare nimo sa ibang nga mga probinsya? Hello? Yes, doktor? Hello, okay. Okay. Ano, doktor, ini nga record, taas na sa ikumpara mo sa ibang nga probinsya? Oo, kay top 4 or 5 kita sa September, ang Region 6. Nga, doktor, muna, nga kadamog kaso sa aton diri sa Region 6. I'm sorry? Yeah, nga, doktor, anong reasons nga kataas gid sang kaso naton sa Region 6 as far as HIV is concerned? Maybe sa ato na region, we still need more education about because life factors transmission. So, lack of hesitancy mag-test, then maka-transmit to people. So, I think really we need more region. Okay. So, kaya daw nag-utod-utod kita, doktor. Ang rason dira I think is tungod nga diri sa region naton daw damo hesitant nga magpa-test. That's why nga nagapa-aralan sila naga-infect sila. That's why nga daw nagadamo ang kaso mo nang sa rason. Oo. Also, I think it's worth noting na sa mga active cases hindi na tanan or on example, dali lang gid. na active cases, only around 500 nag-treat. So there are around 200 pa na not treated. Okay. Sige. Anyway, doktor, can we discuss ang difference ang HIV kag sang AIDS ng gidyang may ara ang HIV lang sila carrier, may ara ang AIDS ng gidyang ila mo. Anong difference, doktor? Actually, having HIV is not hindi na siya pareho, meaning sa may AIDS ka, no? Ang HIV is the virus that infects you kung may ara ka na you have HIV, but not necessarily na nag-fall ka na into AIDS. AIDS is a category na
it means na nubo na katama. May certain number na mong ang imo na cells na amo na siya ang CD4 count ta. Amo na siya ang aton kumbaga cells pa sa body naga-fight off sang AIDS. If that number becomes low, lower than 200, nagasulod ang mga kagaw. So, mga bad infection that normally hindi niya makasulod sa normal people. So, kung magsulod na niya siya like mga fungus, mga magka-pneumonia sila, fungus, dason, TB, ng amo na siyang late stage na. So, we call that AIDS already. So, you have AIDS na if nagasulod na niya ang mga opportunistic na mga infections. But it doesn't mean to say nga kung may TB ka, AIDS carrier ka, una? If you have HIV and then you have TB, that's AIDS na siya because TB is AIDS defined, AIDS na siya if you have TB na. That means your immune system is really low na nasudlan ka na TB. So you already have AIDS. Okay. Okay. So kung may mga TB, gali may AIDS na gali na. Kaya usually, ang mga, not all na may TB, ang TB na may HIV. Nga may HIV. Yes, kaya ang ining HIV is human ano ganing HIV, doktor? Human immunodeficiency. Bali, bot silingon ang imong immune system weak kayo or nubo kayo, no? Oo. So, ang HIV, pwede ka magka-HIV na wala ka AIDS because na-detect ka early, na-treatment ka, wala ka nag-fall into severe. Okay. Ang HIV can be treated? Yes, it can be treated. You can live a normal life as long as you take medicine, as long as you started medicine earlier, na hindi ka pa nag-progress into a late stage. Pero kung AIDS carrier ka nagidya, hindi na siya ma-treat, doktor? Ang AIDS, pwede gid. Most AIDS cases, once na-detect na sila and na-treat na ila TB, na-treat na ila pneumonia, they are started on antiretrovirals, they can be okay. Pwede gid na siya magsakaliwat ila immune system, mag-improve. Okay. Kaya na-remember ko bala may mga NBA players before, like for instance, si Magic Johnson. I think kuha ni saya mo. To si doktor, no? Anyway, dumduman ko bala sang before may mga NBA players kita like si Magic Johnson bala nga ako siya nga kon siya, no? Doctor, I was saying nga dumduman ko sa una bala may mga NBA players kita like Magic Johnson nga daw nag-ako bala nga I don't know HIV to iya or AIDS ito iya pero testas mo okay man ba siya lawig dugay na to so pwede good. Pwede gali ma-treat, no? Pwede kaysa una, hindi ba lang daw na siling ang the wise ang cure sa muna ang pinaka-kuha niya na taglip yung bottom line niya is to pabakod sang imo nga immune system lang ginabalik lang ang imo nga immune system para makabato sa iban nga mga virus o iban nga balatian nga magtapik sa imo muna sa galing pinaka-bottom line sila ang imo immune system ginapabakod lang. Oo. Actually, that was a long time ago na wala gid cure or wala gid medicine for AIDS. So, sir, we already have very good medicines for HIV. And then, these very good medicines can actually control and suppress the virus. Okay. So, we have patients na hindi na gid ma-detect ang virus. They're still positive, but the number of the virus is barely above the threshold for detection. So, meaning they have very good control of the virus sa body nila. That's why kanugon na people have this misconception na if you have AIDS, you will die. Kaya kung mainom lang sila bulong, gid sila. They will actually be okay. So, imperative gid, it is important that mapatest ka gid para mabalaan mo kay para ka kung ma-detect, at least mabulong dayon. Sakto na bala, doktor, ako admittedly, no? Hasta subong niya, before kita nag-istoryanay, gapin sa kuya ang AIDS is incurable mo. Hindi mabulong ang AIDS. Sabi ko, muna mo, kaya muna sa una mo. No? So, lain na gali. Oo. Kulang pa ko. Actually, it's,
ang mga bulong ni it suppresses lang the virus. It cannot totally dula gid ang virus sa lawas, but it can control control the activity of the virus. So it's more of not really a cure but control. The virus can be controlled by medicine. Kag tingala ko bala nga ang create stigma sa isa ka AIDS or HIV carrier abi ining kun HIV carrier kang may stigma ini. Kay hindi man ni saya kuan mo actually budlay man actually tanaw naton hindi mahapos ang pag-transmit sini mo kung pag panglaton sini sang AIDS mo di ba doktor? Oo. 99%, 98 to 99% of the time, it is sexually transmitted. So, less than 1% is via blood transfusion, mother-to-child transmission. Pero laban din siya is sexually transmitted. So, that's why gina-encourage gid ang protection. Protection. So, protection gid. Or kwan or ano ang fasting, ano sa avoid the abstinence. Abstinence gid no? Abstinence gid or hindi ka hindi ka mag-engage sa sexual intercourse with other people hindi mo kilala. Yes, multiple partners pagid is also a risk factor. So, amo na sila ang mga high risk for getting HIV. Nang daw lain-lain, no? Daw mo lain-lain na be. Tiway ka kabalo mo. You can be infected kit hindi mo man masiguro ang kwan ang partner mo no? Kag usually gakatabo ni sa mga commercial hindi bala doktor naman commercial sex workers nato nara na usually gakatabo. Oo, yes, common man sila. But I think the government, they're supposed to be regularly tested in some places. So, may yayas ang wala. So, we do not know kung positive na sila or negative. So, amo na siya ang... Kaya may... ang ato nga testing niya, available man lang na permi. Unlike nisang RT-PCR test, diyan nga daw kabudlay ni, kaya magasto ka, daw ka mahal, iniya, daw ara, daw ka damo, mga libre na doktor, no? Oo, libre lang din. So, pwede gidya if you know na you are at high risk, kabalo ka man sa imo self na nadamo ka partner or hindi ka sigurado sa partner mo, you could have yourself tested early pa. Mentras wala ka pagka-simptoma. Hindi mo pagulaton pa nga maglala siya kaya although nga may chance pa man nga mabulong siya pero basi mabudlay na. Kag ang aton dira nga importante nga tandaan nga kung magpa-test ikaw, at least hindi ka masigurado kay nga hindi ka maka-infect sa iban. Kaya kung ma-test ikaw kag mag-positive ka nga HIV carrier ka, then ikaw mismo mo precaution as to not infect other people. Oo, true. Amo din na siya tuod. Okay. Sige, Doctor, go. So, so I think ang ginaano na sa HIV, ang ABCD, amo to ka gina-abstinence from casual sex, no? And then be mutually faithful ka sa imo na partner, na duwa lang gid kamo. C, condom, no? So, dapat kung, if ever, magiging condom kagid. And then D, hindi ka mo mag-drugs. Kay drugs is also one risk factor for HIV. Drugs. Ang IV drugs, bala sharing of needles. Okay. Gusto. Kaya ang namin tadri illegal drugs, doktor, no? Ining mga kapin pag ina-injectable lang ang mga drugs. Naamo gina siya. Why niya kuan mo? Why niya sang ano pa nagsi ganin ang kaya tinlo niya bla ang why niya sang sang hindi mo ibalan kung ang ginagamit mo da nga needle niya ginagamit to da mo na bla no hindi mo ibalan. Kapasahay lang sila sir needle. Why sang kasiguraduhan na ang needle ang ginamit mo ang nagamit sina basi kung infected. May HIV. Amo na maka-infect man sa imo no. Ano pag doktor? Amo malang na siya ang palatandaan to avoid HIV. Kung magamit ko ang kutsara sang may HIV, hindi ko yung latnan? Hindi. Because blood transmission na siya mo. Hindi ni siya. So, wala man niya mucosal na dugo na sharing of utensils is Amo gani na nga sa aton nga mga ka-aksyon bala, hindi mo ya pag i-discriminate ang tao nga mga HIV carrier.
Kaya hindi naman ka na malatnan unless nga mag-engage ka mo in sexual intercourse, no? Hindi naman ka na malatnan. Hindi ka na malatnan kung mag-istoryahanay lang ka mga duwa. Iba niya kita hindi na mag-istorya sa mga AIDS carrier, di ba, doktor? Hindi na dapat amo na nang pwede ni mo sila yung ma-put kay kaluoy man sang iban balang gina-discriminate tuon. Hindi gid sila pagdandugon or laino nila kwarto. Hindi man na siya tsakto kay hindi man na siya makapalang laton that way. Oo. Amo tong gin-plaster kaya gina-mention kaya ni doktor nga mga ang ABCD ito nga pagi kung paano mag-infect, no? So hindi ni siya preyo sang COVID-19 nga mag-istoryanay lang kamo kaway kamo gamas ka pwede ka malatnan, ha? Hindi ni siya mo na. Hindi siya amo sina. Okay. Pero Sexually transmitted siya and bloodborne. Sa laway, doktor? Sa ano? Sa laway. Hindi siya matransmit laway. Okay. So ang mga sharing of spoon and fork is okay actually. So hindi tagani amo tagani nga siguro ining World AIDS Day. Amo ni ginakuha ni sa balagi na celebrate ni siya para nga mas ma-educate ang tao nga hindi naton dapat i-discriminate. Hindi naton dapat kangilaran ining mga tao yang mga ginatawag naton HIV carriers, no? Kay in the first place, ini sila mga victims man ni sila mo, no? Mga victims man ni sila nga dapat they deserve sang pag-intindi kag sang compassion from kundi kayo nga mapektuhan, good for you so hindi kaya mag-discriminate sa tao nga napektuhan ikaw nga wala kaya na latnan good for you. Oo. Hindi ito, sir. Kay you are gonna create gadugang ka sa culture bala of discrimination bala creating stigma. That could help save lives patani. Correct. Kung wala na ang stigma na. Kaya ang imo pag-treat sa mga HIV carriers, base mo pa ng rason, ng iban di na lang ya. Ang iban mo kilala, hindi na lang niya kay kuan niya, do hindi na siya magmigo sa aton niya kun amo na hindi na siya magmiga sa aton niya. Diba? So, base lang imo nga pag-treat bala sa mga HIV carriers, amo pa ng cause nga hindi sila magpa-test kay tungod sang imo nga treatment towards sa mga amo sini nga mga kaso. So ikaw pang cause sang pagdamo. Kag ang kag ang maglala sila or mag-severe. Doktor? Hello. Hello, Doc. Sige, Doc. Go ahead. Hindi, amo tong ko na kung jutay ka pates, damo ka late madakpan, kag ti damo death. Which could have been prevented. Pero Doc, sa mga death nga record, damo man ang napatay tungod sang AIDS? Sa aton, sa just for the September, hindi, this is data from since it started, no? Mga around 73. 73 deaths. But this is recorded data. So, we do not know. May mga unrecorded na wala lang na record. Correct. Okay, wala nakapatest, wala nakapatest dahil napatay ito. AIDS. Pero ang AIDS-related lang siya, actually tawag natin siguro, Doktor, if I'm right, correct me if I'm right, no? AIDS-related lang siya nga death, no? Hindi magid siya nga napatay katungod sa AIDS, kundi nga ang complications nga matugas ang AIDS-related death siya. AIDS-related. Hindi ka mapapatay sa AIDS, kundi ang iban nga balatian nimo nga nag-weaken ang imong immune system. Pareho, let's say, sa TB, hindi ka nakabato sa TB, kay weak ang imong immune system, so nakapatay ka sa TB. Muna siya, no? Yeah, because the HIV virus itself doesn't kill mo. It lowers lang your immune system so that all these other bacteria can go in kag amo na sila ang makapatay sa imo. Like fungal pneumonia, TB, meningitis, amo na sila. Ang mga supplements, Doctor, can it help? Especially in mga supplements, claim nga it would strengthen your immune system. Can it help sa tao? For HIV, specifically for HIV, ang virus will not
be suppressed by just vitamins alone. That's why kailangan maskin taka-boost ng immune system ta. Ang HIV na virus is just gonna kill those cells gyapon. So without antiretroviral treatment to really stop ang virus at the source, hindi tama ni makontrol ang balatian ni. So kinahanglan you have to have the antiretroviral treatment. Ang bulong gid for HIV. Okay. So, kung mga supplements, vitamins siya, gapabakod lang sa imong immune system, makabaton sa ibang kablatian, pero ini ang virus siya, hindi ni siya makaaway sa virus siya na sa AIDS, no? So, kinanglan mo gidya, bulong gidya. Bulong gid para dira. Libre lang man, sir, ang bulong eh. It's free. Di na ma-avail doktor mo siya bulong. bayad everywhere. Oo. Can you have the medicine without testing? Without sang testing? Pa-testing I know. Kailangan matest ka na. Kaya you have to be positive para to be able to drink the medicine. Di na doktor yung libre na kabulong sina? Di na sa ma-avail? Sa Corazon Loxine, sa for Negros Occidental, we have Corazon Loxine as our treatment hub. So, dira na tanan na medicines. It's via controlled man na siya by the government, by the DOH. So, pero mayroon, ito yung global fund na amo ni siya ang sa bilog na kalibutan, ang do isa ka private organization na from donations pala of private people. So, dira na siya ga-source sa mga bulong na ma-distribute sa Africa, sa bilog na world. So, amo na siya ang source sa mga medicines ng HIV. Pero nag-connect na siya sa aton government. Amo na nga ma-distribute na siya sa aton sa mga patients. Okay. Ining COVID-19 has become a pandemic na yan, no? Pandemic. Hindi siya, doktor ang AIDS, ano ang classification niya sa ni? It is an epidemic. Epidemic siya? Epidemic siya. It's not pandemic. It's more of an epidemic. Pero, most good of our patients sa HIV sa world is really in Africa. Kumbaga, mga 2/3 of patients are in Africa. And they are the ones na hindi ma-reach sang vaccination sa COVID, hindi ma-reach sa mga bulong, testing. So, sila ang good na affected. Kagang amo gani siniko kung magsiling kay endemic na siya doktor no certain kon la sa yara la sa certain area no. Like for instance sa Africa dito sa Africa lang to ang damo gidya kaso kung diri sa siyudad sa Bacolod certain area lang ni siya nga diri lang ang daw may kaso pero mag pandemic halos tanan na magsiling ka pandemic halos tanan na ang pandemic halos tanan ang epidemic do meaning epidemic, lang do dasig na pag-spread bala sang HIV. At a particular time. So nagsugod ni sang 1980s, 1986, and 87. At susubong, it's continuously spreading. So may pa yung HIV epidemic. Tamo kalawig na siya, pero amo nagali ang at least may ara yang bulong para no hindi saya parehas ang may bulong niya para dira no wala vaccine doktor no para sa may vaccine man para sa HIV sa subong wala pa vaccine for HIV but at least may ara saya nga bulong may medicine saya for HIV wala siya meds lang yan medicines lang but no vaccine yet. Okay, so sige. Well, anyway, at least bisan ako Dr. admittedly daw may mga information ako nga bag-o nga nabalaan ngati may bulong nagli sa HIV. Abi ko why ni sa bulong kag ang aton nga mga kauturan dapat hindi naton pag i-discriminate ang mga tao nga mabalaan naton nga mga HIV carrier na sila. Hindi natin pag-discriminate kalain man sa pamatyagan bala sang career niya nagpa-test ko gani para mabalaan para nga hindi nako panglaton sa iban ang resulta gali daw ginapalayuan ako sa akon nga mga amigo kag mga amiga daw palayo na sila sa akon kay in the first place hindi mo ni sila dapat i-discriminate hindi mo sila dapat palayuan hindi man sila makalaton sa imo mo sa inyo pag-updanay kag pagsibilano pag istoryahanay dara hindi mo sila makalaton sa inyo so hindi mo sila dapat bisan mag-basketball man mo hindi na sa makalaton sa inyo base lang din niyo sa pagpintahon sa basketball kay HIV carrier so di ba dapat guro you should remember mga ka-aksyon hindi ni saya makalaton sa inyo
kung hindi paghimuon kung wala sa atong ginpang ang ABCD to bilang ginambal ni Dr. C, kung why na siya, hindi na siya makalaton sa inyo. Lain na siya sa COVID-19 nga paglapitay lang kamo ya may posibilidad balatnan kay niya lain ni saya kinahanglan blood transmission gini saya no. Sa dugo ni saya nagalaton ti kun di man lang kamo daya mag blood compact nga duha hindi ka man nga malatnan. Oo, and sexually transmitted sa secretions. So, Dr. no, salamat gid for your time. Kabay pa nga ang aton nga mga ka-aksyon. At least na tagaan naton sang informasyon kay ti importante ni siya nga pag-edukar man sa aton bala para nga ining mga carrier sang HIV kaga AIDS hindi man sila ma-discriminate kag madula taning stigma bla nga di ba madula amo nga siguro ang pinaka-importante dira no sa ining celebration sang World AIDS Day nga ining stigma created by HIV sa aton nga mga infected nga mga kauturan madula na ni tani bala madula talang na siya if we have the proper education kag information nga mahatag sa aton nga mga pumuluyo doktor no. Oo. So, Dr. salamat gid for your time. Si Dr. C is a infectious disease specialist, no? So, mas nakaintindi gini sila ya sang parehas ni nga mga balatian, parehas ni nga mga virus ni, mas nakaintindi ni sila. Nigambal na gid si Dr. nga hindi na siya makapekto sa aton kung hindi mahimo ni mga sexual intercourse, kag iba pa dito ang gimensionar kay ni Dr. So we should be informed. We should be educated and para nga hindi madula nato ining stigma created by HIV and AIDS, Doctor, no? So, Doctor, salamat gid for your time again. Sige, thank you, Gid. Salamat gid, Doctor, no? And good Thank luck you sa so inyong much. mga activities, ano? Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Mga ka-aksyon, si Dr. Ria Kokhin C, infectious disease specialist, no? Mga espesyalista ni sila para sa mga infectious disease. So sulito naton ining aton nga mga pagsaulog sa World AIDS Day. Ang pinaka-purpose ni is ang tao ma-inform, ma-educate nga ang mga carriers ng AIDS should not be discriminated from the society. Kag kita nga mga hindi infected hindi mo matakbalo kung kami matakapatest no. Pero kita yung hindi infected should help nga nadula ining stigma created no nga natuga sang sining HIV kag AIDS sa mga kauturan naton iya nga nalatnan sini no. Dapat gani i-consider naton sila as victims. So kung biktima sila hindi naton sila dapat ni i-discriminate no. In fact siguro ang mahimo naton is we can help educate other people parties ni no para nga makabulig kita nga ang stigma madula kag hindi bala mag-alang-alang iban nga magpa-test kung madula naton ining discrimination kag stigma ang iban kundi kung malaan nila ikaw kauling mo kabalo ka na kung dapat ka magpa-test o kung hindi so parang kung makapatest sila, at least, aware sila, hindi na sila makalaton sa ibang nga tao. No? Amo na importante nga, information, education, ang aton sini nga dapat imuon para nga madula naton ining discrimination and the stigma nga ginatuga sang AIDS kag HIV. With that, mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa Kapehan sa Aksyon. Medyo nag-extend kita. Ang Vice Gov in Action hindi pa kapalayag karon nga aga. So masunod diri sa aton nga pagpangalagad ang Brigade in Action. Brigade in Action sang Philippine Army, sang 303rd Infantry Brigade. Magasunod sa aton tub-tak na alas 12. Kayahon mo na pare. Amigo ta Sergeant Kinya, no? Kaya na ang sa magasunod ang Brigade in Action, no? Ang Vice Gov in Action mabatian naman sa masunod nga
simana. No? Good morning Nandra kay Jan Alayon. O Jan, musta ka na? Kay Edwin Escopel, classmate may agaman. Sa kay Boka po nakita na kami sa akong classmate bala. The retired Brigadier General Rodolfo Lavadia, no? Tanay kami kahapon after a very very long time, no? Pud sa amon man nga classmate si Rica Yulo Bailo, no? So sakay migo ko da classmate man Jerry Butalon, good morning man sa imo dira sa barangay Sagasa, no? With that mga aksyon, salamat sa inyo pupud sa aton diri sa Kapehan sa Aksyon karon nga adlaw Domingo, last Sunday of the month of November. Daso nga Domingo, Disyembre na kita-kita na, no? Sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapehan sa Aksyon. Mga ka-aksyon ninyo alagad Aksyon Boy Duran. Sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Dunkin' Delivery po!